komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upots atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Action Radio Philippines Standard Time, last 4:53 sa liwat mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suking atag parabati sa tabok sa Gadagatan, Isla sa Panay, Probinsya sa Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sa Palawan, part sa Masbate, sa Kuto Palaputan sa aton sining nga broadcast, liwat kamo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report, afternoon edisyon, Sabado nga presentation, petsa size 49 días na lang ho ang nagahawil-hawil. Nag-ato na isaulog, selebrahon ang Pasko. May nabilin pa kita mga bali 56 días. Abi-abihon ta ang 2022. Goodbye sa 2021. Ang inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Iwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Sa liwat na Manila, sini kapagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report. Mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri mabatian sa pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition. Tagsa kahapon sa sininga palatuntunan, hindi kompleto ang aton sininga pagpangalagad. Mangin katimbang naton ang aton sininga Patrol 2. Nagalambiyong naman sa bilog nga Metro Bacolod, bantayan kag himolsuhan. Pang Sabado nga edisyon,
Sakay sa Patrol 2 Aksyon, Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Aksyon, Papang Nixon Tahong. Opda makita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter dito naman sa Control Tower. Area sa Barangay Tarok, Ciudad Sangbago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniharagad, tag sa Sabado, Action Report Afternoon Edition. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinavaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin. 1 ka oras, 4 ka minutos nga pagpangaragad sang inyo palatuntunan. Oy, manayanaya subong nga hapon ang aton panahon. Abatsagan ta pa ang masingkal kag mainit nga adlaw amat-amat nga nagatunod sa baybayon. Kahapon ang butlak sang adlaw daw hindi tagid mabatsagan. Pero karon nga hapon ba nagpabatsagid sa mapaang-paang ang panahon. Pero hindi ka mamagsalig kay T. Siling sang Pag-asa, may namonitor sila nga low pressure area. Ang distansya 185 kilometro ara sa east Sanggiwan, Eastern Samar. Ang northeast monsoon amoya ang naga-afekto sa Northern Luzon. Ang forecast sa Pag-asa, ang Western Visayas, dala ang Negros Occidental kag Bacolod City, makaangkon sang magulugal umon nga kalangitan, nga may paglapta-lapta nga pagtupa sa ulan, kag may pulo paaman pakon kaisa, nga pagpulo panaguob, kag pagpulo pangila. Oy, good news gali sa aton nga mga kaaksyon. Labi na gid sa mga Bacoleños, kahapon gin-report sa Department of Health Region 6 from Alert Level 4 gain paidalom na us-us sa Alert Level 2 ang syudad sang Bacolod. Damayo ini nga report kag balita. Mayo ini nga indikasyon sa aton nga mga Bacoleños nga nag-reduce ang status ng aton quarantine from alert level 4 naghimo na siya nga alert level 2. Pwede na gani makapulo pa master ang kabataan provided nga may upod nga ginikanan. Ini pag nubo sa aton quarantine bala nagapatimaan lang ina nga nag-reduce man ang aton COVID cases diri sa syudad sang Bacolod. And hopefully, ma-maintain talang ini ang status sang aton sini nga COVID cases diri sa syudad sang Bacolod. Kaysa pinaka-ulihi nga datos sa Department of Health kag ginpagwa karon nga adlaw Nobyembre 6 ang Bacolod City may bag-o nga COVID cases naglabot gid lamang sa 22. Sumayo ini nga dalagan and hopefully ini nga status ma-maintain naton kay nga ang makabenepisyo kita nga pumuluyong Bacoleños, kita nga pumuluyong Negrosanon. Although nga wala pa gid man kapagwa officially ang National Interagency Task Force address sa Bacolod kinapaidalom na sa Alert Level 2. In fact, kinahulat-hulat naman ang official nga statement kag
opisyal nga patakaran under sa Alert Level 2 nga status ang Bacolod City. Amo pa nang ginaulat ni Bacolod City Mayor Ebilio Bing Lunardia sang aton National Interagency Task Force Head Vice Mayor Elcid Familiaran kag sa aton siling nga Executive Director sang EOC former City Administrator M. Ang importante sa tanan gid nga mo ini ang dapat pasudlon gid sa paminsaron sang aton pumuluyo. Hindi kita mangin complacent. In other words, hindi kita magsalig. Manubo man ang quarantine status sang isa ka lugar, ang importante hindi gid kita magkalipat nga magsunod gyapon sang health protocol. Ang pinaka-importante, sok-sok kita face mask. Although nga ginamat-amat discourage sa aton gobyerno ang pagsok-sok sang ginatawag nga face shields, ang importante sok-sok lang kita face mask. Kagamay nga distansya, ha? Amo nang pinaka-importante gid. Way labot nga kita fully vaccinated na, sa wala pa yan nakapabakuna, kag sa nahadlok magpabakuna, ara na ina sa inyo. Pero karon nga hapon gintarakay sang gobyerno nasyonal ang posibilidad nga pagpatuman sang mandatory vaccination. Hindi na voluntary, kundi mandatory. Ginadiscuss ang National Interagency Task Force ang mga patakaran, legalidad, once nga mapatupan na ang ginatawag nga mandatory vaccination. Di may mga plano ganing ang gobyerno nga ang tao yang nga wala mabakunahan kag hindi iya magpabakuna, base kon may mga sanksyon nga himuon ang aton gobyerno. Ina depende sa pagtalakay karon nga hapon sa National Interagency Task Force. Kung ano ang mga sanksyon sa mga sa tao nga hindi iya magpabakuna kag wala gidya kaagi bakuna, hulat-hulaton ta ang guidelines sina. Ang isa sa mga balasihan sang gobyerno kon nga ipatuman ang ginatawag nga mandatory, hindi voluntary, bangod nga sa mga kaso sang COVID-19, tao nga nangin biktima nga wala nagpabakuna, mas lala ang sitwasyon nila kung mag-abot na sa ospital. Severe na kayo, delikado na kayo ang kabuhi ya. Because nakitaan sang aton nga National Interagency Task Force nga ang kalabanan nga natapikan sang COVID-19, kalabanan sang mga nagkalamatay sa COVID-19 base sa ila datos, wala mabakunahan. Diyan mo na silimbla nga ang gobyerno nagadepensa sa iya tao nga hindi mapatay o galing kay may mga tao nga hindi payagyapon magpati nga may COVID, may mga tao gyapon nga hindi yaluyag magpabakuna. Ila man na diretso, respetuhon tana. Pero once nga makapapanaog na sang mando ang gobyerno nga mandatory, hindi voluntary, kag sa kutob wala makapabakuna kag hindi magpabakuna, base kun matabo nga may sanksyon ang gobyerno nga himuon sa tao. I-enjoy ta ang pagnubo sang COVID-19
diri sa pungsod sang Pilipinas once and for all. Masobra man na isa ka tuig ang sakripisyo ta nga aton kagalingon, aton dumili sa mga patakaran nga ginahimo sa gobyerno. This time kay medyo nabatyagan man sa gobyerno nga nugbo na gid man ang kaso sa pungsod sa Pilipinas. Siling niya, tagaan taman gamay nga konsuelo ang tawo. Pero, amo na siling ko, amo man na siling sa gobyerno, hindi lang kita magsalig. Hindi man na mabudlay na magsoksok kita sang face mask. Hindi man na guro mabudlay para sa aton nga maggamay lang ta hatag distansya. Once and for all, hugas ta kamot, gamit ang habon. Hindi man na guro mabudlay kita nga i-sustain ta ang ina nga patakaran sa gobyerno apisar nga nagnubo na ang aton kaso. Hindi kasda malipay nga nalipay kagani ka nagalantaw kag nagatulo ka lang, how much more nga mabatyagan sa isa ka persona, especially mga kabataan na pwede na sila kalagaw-lagaw sa mga malls diri sa syudad sa Bacolod. Kung ikaw tatay, kung ikaw nanays na, kung ikaw ang lula kag lolos na, hindi ka balipay nga makitaan mong bata mo, makita mong apo mo nga makalagaw-lagaw na sa mall, makaingos-ingos na, makakaon-kaon na, nga sadto do nagasakit man ang buot mo, maglantaw sa bata mo nga ginahawla mo sa sulod sang balay mo, kadaw halos magwado akigan kag balbalon mo. Kano na bala nga mabatyagan sa isa ka lula, lulo, mabatyagan sa isa ka nanay kag tatay, ng bata ya nagakirikinding-kinding, nagasaot-saot nga nagasulod sa malls, kag makitaan mong matamis, layuhom sang bata, nako sa mga sapat mga kabayo, daw bag-o lang nagwa sa turil. Huwag na sa pinakanami, mag-enjoy, bilog nga pamilya, nga ululupod ka mo, nga wala ka sa maginadumdum. Wala ka sa maginadumdum in the sense, nga base sila mo ay, ang tupad ko ni fully vaccinated ni. Base hindi siya fully vaccinated, base may virus siya, mo nabla. Kung kaysa galakat ka lang, pero pabinsaro mo kung kaysa health conscious ka man, dogi na kulbaan ka man, dogi na tagaliog ka man, pero mo na nasiling ko advice ko lang sa inyo importante gid sok-sok kita face mask kay nasang aga padulong ko di sa station. May mga nagyan kita nga mga public utility vehicle, mga POJ bla, gabiyahi sumaga downtown, punta Taytay downtown. May nakitaan kita nga mga depasero nga salakyan nga ang tatay ga face mask, pero ang bata wala yung ga face mask. Ayun ko na oo, may nakitaan ko na kaya nasa ngaga may mga salakyan naman gani nga wala naging sang barriers. Kaya ginapamat-amat naging man kakasang DOTR ang barriers mo. Sang una palang tani, nang kilala ko pa dito na intot asang gobyerno siling nila ang barrier sa una, protection, subong ginakulbaan sila na base ang barriers nga ra sa salakyan, base dra man nagpilit ang kagaw, kikita mo lang na. So makayuhom ka man bla, pero sa katudtuod lang, may mga salakyan na subong nga way na kagamat-amat naging kakas nila. Ang barriers, tituod man, do ka sariwaol, bla. Do hindi amo. Sa pagkainit, makadaan kung kaisa sang chimpo, dugangan pa nga may baral ka, may tabon ng kilid mo, do nagdugang ang imo sili kainiton. Kung kaisa do, di ka pakahaklo hangin, kaya ang sungad mo, may face mask, may paman pa nga face shield. Igo ka ba naog sa salakyan ba? Nagatinulo ang
balhas mo ko do bang kiling kadalag ko. Kaya mo na, mayo ini nga balita para sa aton. Tagdako man ini nga bulig ang pagpanubo sa nga quarantine status from alert level 4 to alert level 2 sa Bacolod, base pa man lang amo na ni ang tiyempo nga makagios-gios ang nalumos nga negosyo diri sa aton. Ang Iloilo subong ti nakagulog iho na sila, kag nakagulog inhawa na sila. Kaya may mga health protocol man dito nga daw amat-amat naging manling kakas. Halimbawa, ang pagsoksok sang face shield. Ring kakas naman ang curfew, ang lay korban. Kaya at least bisan paano ang mga small business, ang mga magagmay nga mga negosyante sa panghigaron, nakasiling sila, ay salamat sa Ginoo. Ay salamat sa grasya. Bisan limitado, at least nakagiho. Di hopefully diri sa Bacolod, sigurado ko hindi ba na pag-idingot ni Mayor Bing just what like happened alert level 2 sa Iloilo. At least ang aton nga negosyo sa Bacolod, labi na gid nga nagahingampot na kita sa bulan sa Disyembre, maka unat-unat man kag maka guloginhawa man. Mo na gani ang aton liwat nga hingyo sa publiko again and again. Way labot nga fully vaccinated kita, suksok lang kita face mask. Kung maglagaw kita, gamay nga distansya. Di ginabudlay. Kung makadto ka sa kalanan, hugas kamot, gamit ang habon. Swabe na mapatakaran sa gobyerno. Nga daw hindi man kita ginaipit bla. Kung ginaipit, di man ti para manas kayuhan ta. Kung ginaipit kita sa gobyerno, sa aton LGU, kitukod bala sa mando sa National Interagency Task Force, amo na bala nga plastada. So congratulations sa aton tanan. Pero again, hindi lang kita magsalig. Base bala gulpi lang bumutsyog naman. Ang aton nga kaso ti subong adlaw Nobyembre 6, 22 na lang kaso ta diri sa syudad sa Bacolod. Kuha na gid lang subong, kagamay-gamay na gid lang subong. Ang Negros 51, ang Iloilo 20, probinsya sa Iloilo Ang Iloilo City 11, ang Capiz 8 na lang. Aklan kag Antique may tag-apat. Ito ano bala batsagon nga muna lang ni ang kada adlaw nga kaso sang COVID-19 di kasi na malipay. Sa bilog nga Pilipinas tagsusobra na lang 1,000 kada adlaw ang bag-o nga kaso sang COVID-19. Nga sa nagligad nga mga sinimana, nagligad nga mga binulan, galambot ya tag 10,000, dugay-dugay nag 15,000, dugay-dugay nag 20,000. Ang bago nga mga kaso sa COVID-19 sa bilog ng Pilipinas, dahuluham boy tag 30,000 mo. Hindi kasi na makulbaan. Kada adlaw tag 30,000 ang mabiktima bago sa COVID-19. Isubong tagsobra na lang 1,000. Amo man ni rason ko nga ang ginhalug-halugan man ang quarantine status dito sa Metro Manila. This is dako man tong pasalamat nila. Pero amo na galing suliton ko liwat, hindi lang kita magsalig, suksok lang ta permi face mask, kag gamay nga distansya. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time. Las 5:14 na. Check na nga to si Patrol 2. I-check na rin si Action Dela. Sa paglibot-libot niya karon nga hapon diri sa syudad sa Bacolod upod kay Aksyon Ninyo Bugina, ibaloon ta ang trapiko sa syudad sa Bacolod sa ikaduwang adlaw matapos ginanunsyo kahapon ang alert level 2 sa Bacolod. Action Dale, mayong hapon.
Yes, Action Eric, maayong hapon. Kagbayang hapon man sa aton sining mga ka-aksyon. And sa sining matinaw na Action Eric, ari kita diri sa may downtown area sang syudad sang Bacolod. Oo. Kay ginobserbahan diri na Action Eric ang pila pa malang kadlaw nga pagpatuman sining pagkakasbala sang plastic barrier Oo. sa mga PUV sa Action Eric. Kung makitaan mo dira sa aton sining litrato, damo na sang mga PUVs, no, mga drivers sa mga public transportation. Oo. Nga nagkakas naman gid Action Eric sa ila sining mga plastic barrier Ate Mayo. ginkakas naman gid, pero may harang gid sa mga driver nga tiging kakas na pero do puno na haw. Do puno. Sini kay lighting niya mamata-bato tadi puno ito na kakas na gid man niya bawi-bawi bantana ya. Kita ko ba sa ulit sa ato na kuha na do Banago Central Market nga ruta Action Eric dito sa may tubangan sang plaza sa may Unitap. Oo. Ay do ano niya, do wala na space. So mo naman yung question Action Eric kung ba ano naman yung regulations sa aton sining otoridad. Pero may mga driver kita nga na interview. Okay. Nga ano Action Eric, nga bisangin kakas na ila sining barrier, gina-implement sa gihapon ang anom-anom lang. Anom sa piyak, anom man sa piyak, para at least may implement sa gihapon ang social distancing Action Eric. Pukon ng tawon ta kung seating capacity niya pulo-pulo, no? Yes, may depende Action Eric sa ano Mayara ko isa, depende sa pulungkuan kung ano kalaba, no? Tulungkuan. Kaya mayara ko sa lakyan nga tag isa ka kilometro mo. Correct. No. Alihis na mayara na isa ka alihis na sa lakyan nga labalaba. Labalaba lagi Diyos ko sa pakadalok-dalok mo ni pasahero man. Oh, Wala na ginimo train ng iyan at salakyan kay. daw si Bola. May mo lang ang mga salakyan. Pero kung regular lang or normal ba lang ang makita natin sa mga dalanon kaya mo na lima-lima, anom-anom ang seating capacity bilang pangaman kontra COVID-19. Pero may mga drivers Action Eric nga sige sa kahapon ng ilang siningaw nga butang sa barrier. Bangod nga una, wala pa sila na-inform sa Executive Order number 52 ni Mayor Bing nga nag-revoke o kung nagkakakasining requirement ka plastic barrier sa mga PUVs. O galing kaya mula na, wala lang na state Action Eric sa mando, sa alkalde nga kung pala ang percentage dapat nga panugutan sang mga pasahero. Gani. So na kay namin na interview kita diri kay kita diri sa may Central Market. Ang palayag naman si truck driver nga taga Barangay Bata or Barangay Bata Central Market nga ruta nga nagahulat man siya sang sining decision sang boss nga kakaton ang plastic barrier at least nga tiyan mo na yung magbigwaman tinuan ang salakyan na Action Eric. Sa muna as long as sa mga inadati basi magkalaubos naman kakasining plastic barrier. O dahil may driver naman Action Eric kadaga palayag nga basi Brian next week ibalik naman. Amo nang krubaan naman nila. Nga basi next week ibalik naman ang plastic barrier kagati gulugasto naman kati mo na plastic na bakal man install ka naman kag dapat same dira ang ang distancing o kanang size sa pulungkuan nga ining pagbutang sang plastic barrier Action Eric. So sa mga taxi kay namin ispatahan kita diri sa may dalan sang Katuslao nga wala naman sang plastic barrier sa mga kauturan naton nga mga taxi drivers Action Eric. So pa man observation naton samtang dumungin bigid ang aton sining Christmas ang Pasko Action Eric samtang nagahilabot ang bulan sang Disyembre. Pagod man sa wala nagapadayon nga pagtibo sang COVID-19 cases diri sa may syudad sang Bacolod Action Eric. Ang importante nga hindi na ta malipat pasoksok yapon face mask. Correct Action Eric. Kag kay natin mo na bala kay ang gakatabo na Action Eric kung taas ang vaccination rate ang Bansang Bacolod DOC nga mga executive naganubo ang COVID-19 cases. So kay na ka nagpadulong kita dito sa may SMX, sa may SM City mo kay bisan Sabado may aras ang ongoing vaccination for minors nga wala sang comorbidity dira sa may SM Action Eric. Kita natin dito nga kadamo sa mga minor de edad. Nga mga healthy Action Eric nga tiyaw na daw gina-embrace nila nga magpabakuna kag makabulig man sa gobyerno nga malambot ang herd immunity Action Eric kaya hindi mo na pwede nga 18 years old na above bakunahan how about ang minors nga pwede man sa gihapon nga matapikan sang COVID-19. So muna siya sa mga action natin kung nagkakatingala ang Action Eric mga kadamo sang mga minors, mga estudyante sa sulod sang mall especially sa may Ayala or SM, ina bangod sa
nagapadayon nga COVID-19 vaccination action Eric. Kaya may mga upod na sila mga guardian o concernant Yan, na eh. nagpabor no, nga voluntarily ginasabot ang nila sinikaw galingon for vaccination action Eric. O ginadipendihan nga isang nanay kag tatay ang kaguliko nila, mas mura kabataan nga hindi. Yes, tama na mayong kung fully vaccinated ang Iloy, do automatic naman action Eric nga dapat ang bata Yes. magpapabakuna man na kontra COVID-19. Oo. Bisang gani mga kabulog dila sa bala action Eric, nag-participate man kag nag-submit man sila sa Oo. ikaw galingon Correct. para nga magpabakuna action Eric. So kaina mayo na diri sa buong lakat sang traffic situation diri sa may downtown na area action Eric. Actually kinawala diri naman kay basibla may mga clearing operation naman pati kayo na ng City Legal Enforcement Unit. Oo. Sino ba mga nagabaliligya action Eric sa kit? Pala niya ti bla supposed to be. Do sa kupo naman ang dalan. Opo naman ang dala kay di holiday may moto malang nga may nagsinay nagdala sa bo diri sa may downtown na area action Eric ti subong Eric kabi di subong ni Action Nixon. Oo, Sa yun. subong ako tining upod action Eric diri sa may patrol. Kung amo ga operation bunda ang task force, Wala action Eric. wala pang saway lang. Wala gapang saway tiya mo na ang sitwasyon. Tang iban na sampang nagilapit ito ka dokad na andala action Eric nga wala pa sang pandemic. Nga ti amon sila nagabligat sa kilis ang dalan sa kada corner diri sa mga naggawa building diri sa may downtown area action Eric. Galing kisa nagabalik-balik man ang aton sila nga task force ang City Legal Enforcement Unit para magpanawa action Eric ako mahimuti evacuate sila kay supposed to be dito na sa dapat sa may vendors plaza. Galing ti do kaiwat man do action Eric sila sining mga parayag ang baligyanay kag pigaw ang negosyo dito sa may Bacolod vendors plaza action Eric. Diri sa may dalan San Juan, diri ba sa ulunhan sang Bacolod City Water District intersection na action Eric wala din traffic lights mo. Okay. Di mayon kay dira nga ato sining mga may traffic enforcer dira nga gin-deploy dira sa area usually sa sining nga matinion kag weekdays or even weekends nagabugat ra lakat ng traffic action Eric nagapinagastuhan dira tinabok ang mga pribado nga mga salakyan Okay. or PUVs man pero kay nate o organisado dira sa may likod balayon sang 888 nga mall dira sa may dalan sa Nuwa sang traffic enforcement nga nagaman sang lakat sang trapiko subong nga hapon diri sa may downtown area action Eric dito to hay diri hang lakat sang trapiko at mula na ang usual nga batian sa mga drivers rin natin labi ng mga jeep bisan king kapas ang barrier tigaw sa gihapon tigaw sa gihapon ang income o ang ilan sining kwarta na madadala action Eric sa pagbiyahe man Oo. sa jeep subong November 6 2021 action Eric. Pero na mismo atong sining paniyampo kay amalabla action Eric kati wala na nagulan wala man nagtalo-talit subong hapon kag blessing kay subong action Eric actually may iban pa yung mga pamilya nga nagbisita pa sa mga patsyo bisan naglaps na bala no ang number 1 number 2 big closure 3-4 pero subong 6 action Eric na petsa may nagahingagaw pa sa gihapon nga magduaw sila sining nga mga namatsan or mga nagtaliwan ni Himat Action Eric ilupinadala sa may Burgos Public Cemetery. Hindi naman siya tuman kadamo pero at least may mga nag-walk-in pa kumbaga nga magpadulong sa mga public cemetery or even private sa mga patsyo para magsindi sang kandila kag mag-offer man sang bulak sa ila sini nga mga minatay action Eric. Kag so far mo ni ang pinaka mga sitwasyon kag subong tumpano pa may mga patrol kapulisan nga nagalibot diri sa may downtown action Eric natin. Lalo gid nila maglibot kay may mga kaso ra kuno sang pickpocket da. Amo gala ba sa December? Amo gala ba sa December malagabot ang December or months nga ti ang bala damo shopping kag ti ampay man sa mga kalamkamot. Ampay Action Eric pero ang iba ni sila ang bag Action Eric di ba sa likod ng knapsack. Ang ibang ginapatubang na butang para at least ma-secure man bala ang zipper dira sa sining mga baga kag likaw man sa mga insidente sang pagpangawat sa Action Eric. Kagatis mo nga, mali ang pinakauli. Uy, by the way, nagkadto mga kami na Action Nixon nila sa may Sumag Esplanade.
Taho man to Action Eric, galing wala pa na siya formal nga nagta-turnover ni nga proyekto. Nami ito pulo pa munita, no? May naga-fishing to. Gali ka to, Mga abo-abo ko ng isda, kita mo na nakakuha nila. Sinami na po pang sulusudaan, bla, kag tulahon. Lingaw-lingaw, Action Eric. Preska. Muto na yung first time ko matadto, dira sa may Sumag Rivers na kun dira sa may yasan nga Purokpan Jose. Purokpan Jose, kung magpanaog, dira sa may Taytay sa Sumaga. Na naog, Action Eric, ang magtabok lang. Ara doon ang na dira kay ongoing ang construction, kag wala pa man na formally na turnover sa barangay Sumag, kag hindi pa siya open sa public, pero kung nantawon mo ang sitwasyon dito, Action Eric, pwede na gidya kahatot ang publiko samtang may mga ginatapos pa gining proyekto, Action Eric, under sa office ni Congressman Greg Gasataya. Pero na may pla dito ka mga pangisda, nagapamunit or fishing activity, Action Eric, sa mga hapon. Kaya na, di pa pa doon naman sa Nixon daw, medyo init pa. Pero kung mga alas 4, alas 5, or sa silingang matinon, Action Eric, ng mga sunset, wala kang matinion, mayo dito, tagtuan, lagaw-lagaw, jogging, ulo exercise, Action Eric, ito kalaba-laba ni isang, Sumag River Esplanada. Kaya sa may Purokpan Hotel. Kung kuan ka gali, dahil magpulo pa munit ka dati, ligwa gali, no? Ligwa. Amo na ang ganing Action Eric, basi bala kung mabalaan sa tao, nga ay pwede na tagal basi bala magdugok naman ang tao. Isa naman na, basi kung dugukan naman. Wala, di importante dati, may implement ng skyapo ng protocol. So kayo na mga 2-3 dito nagapamulit Action Eric. Ano da nila nga damo ang kuluwaon da kag damo isda da, sigurado ko dugukan na da, bro. Kaya mo na, preska, pero wala na ikaw mismo mamunit, kasi kung wala ka rin pang piyantihan na sudan, di pwede kito. Pagalitan mo na, kinanglang mo lang yung magulat, Action Eric. Kung experto, kaya sa tawag na fishing, ako ang posibilidad nga makasurvive ko dala sa panyapunon. Kaya mo siling palamahawon o palanyadahon, Action Eric. Kag tiyan mo to kayo na katahom sang lugar ti once nga makompleto kag matapos ang construction na possibly basi may mga formal turnover man kag maging open na sa publiko, Action Eric. Kay before interview natin si punong barangay Radical mo nga nagtalayaga na makabuli ni Action Eric boost ng nasining tourism, no, sa tourism sector sang barangay Sumag syudad sa Action Eric. So sa mo ni report sang patrol kag palaman ka mga lugar gagin padulungan sang patrol subong nga Sabado sang hapon, Action Eric. Kining ginadalong sa inyo sang GTX 500 sa mga fatty liver mag-take sang GTX observation report sang patrol ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat gid Action Dale Salazar. There you have it, live report sa Patrol 2. Reporting live dira sa area sang downtown. At ini mga salakya di pasero gimay nga amat-amat nagkakasila sini nga barriers. Pero may iban way pa kay sila nila. Way pa man kambal si boss nila. Kung si paring Roger Montalvo pa niya ti kakasa ng plastic barrier, ipotos sa libro. Sa una ko nung pungko sa salakya di pasero, pulo-pulo, subong anom-anom na lang. May nga po nila kay SB member Jamie Don Plaza, na-monitor gid sa aton sila nga pagpangalagad. Si Noel Amar, check attendance lang, dara sa barangay Pandanon, DSB, si Barrio Garay, sa Vane Cafe Tangob, ara si Milili Oligo, si Baby Gregorio Yulo dira sa poblasyon Don Salvador Benedicto. Ka monitor man. Si Matere sa Hopilenyada mayong hapon gid siya.
Ara sila sa Caridad, Hacienda Rosario, kag si Jacqueline Marreño. Ga-monitor man karon nga hapon, no? Balikan talaga ron ato sila patrol. Pag may time diri sa ato sila panagad, sa ato sila nga pagpanumbalik, dugay-dugay ang report gikan sa ato sila nga mga patrol na unit reporters. Balita sa City Hall, nagbalita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa
kampihan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tungod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pulso ng hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So, nati lain-lain nga lang
samtang nagalain-lain ng manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalanan nila. Basta ang naluyagan sa manager ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain nag-amat-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa muna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano. Ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Balik diri sa ato sa nga pagpangalagad. Uy, may hapon dira kay Migot Migot Ray Colimbo. Kay Migot dira Ray Colimbo kag kay Mr. Rioben Tampos. Ang mapisang LTO chief diri sa Bacolod. Aras na sa bongga monitor sa syudad sang Himamaylan. Alam dira nga pamamati kay pare Rioben Tampos kay Migot Ray Colimbo. Sige, check na mga report na gikan sa ato sila nga mga patrol unit reporters. Una-unta report ni Action Art ay hupon desisyon sa national government angot sa plano apapatuman sa mandatory vaccination ginolat na lamang ang syudad sa Bacolod suno kay Councilor Rinicito Novero. Yari si Action Art ay hupon sa kompleto nga detalye. Action Art, may hapon, please come in. Bati galing ko, sila pa? Amo.
Ang balita gikan sa Bacolod City Hall, kundi naggawa ang balita sa nasyonal na may plano aksyon Eric ipatuman bilang mandatory ang COVID-19 vaccination drive sa gobyerno, especially sa pilang ka mga pinili nga sektor. Now, tamangkot na doon rin ko ang opinion ang pilang ka mga opisyal sa Bacolod. Isa rin ako si Councilor Inisito Rodero. Sila niya, dali, tikon ang gobyerno, ipustro nila iniga klase sa plano. Actually, may ara dira sa aton ng Philippine Constitution na may mo na i-cite nila as basis at ikon diagnostic plan. Pero di subject mo na yapon action Eric sa pagdala sa Supreme Court kung may ara sa challenge kung imatuki man sa national government. Okay. Dahil siling din ni Councilor Romero niya, why ba man natapon niya maistoryahan. Nagwala istorya lang sila kung pero informal lang inagatil kong people lang. But not in the meeting of the COVAC Council diri sa Bacolod. Ang hambal din ni Romero, siling niya dito. Ito na kung ano ang decision sa nasyonal. Pero kung matapos ang proseso na pwede, hindi patuman, may basis na, kaya tiwag nagyapon may mo ang local government units, kung di magsunod anong maglamando, kayo mapanaog sa nasyonal paagi sa NIATF. Yari ang parayag ni Councilor Inisito Rodero. Wala pa na namon ma-discuss officially and formally, pero gina-discuss namon daw siling nakon informally and unofficially kay ti ang amon mga discussion sa amon lang abi ang mga pag-inupdanay not necessarily sa official namon nga meeting. So others conforme may araman nga daw skeptical sa sina nga hagna. Pero ako, namon ni ginambal ko sa mga manunudlo last week, may gina-encourage namon nga magbabakuna kasiling ko under our constitution sa General Welfare Clause na sa Constitution. Possible makitaan sang gobyerno naton presidente, kag sang aton Kongreso, na may General Welfare Clause ng aton Constitution that might be considered by our... Sa nga parayag, at may Councilor Inisito Rodero, sila niya platunta, no? Ako man ang ipapanaog in the coming days sa national government. Ang action na action at upang naman sa balita o sa action sa Bacolod Action Radio. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Salamat kid Action Art tayo po gikan sa New Government Center. Duga sila karon nga report. Pamatian lang sa programa Aksyon. May line ni Aksyon. Brian Morden. Mga pondera kay Eunice Elban Buena sa Barangay 35, sign on to sign off, harapan si Idi Lawos. Kami lang si Nanay Savel, ka-monitor dira sa Victorias City. Ali sa report ni Action Art, sa iluhan ta report ni Action na Alvin Graba, 19 anyos ka babayo, patay matapos ginbuno sa ilibin partner dito sa may syudad sang Sagay. Yari naman ang detalye sa headline ni Action Alvin Graba. Action Alvin, may hapon, please kabahin. Maayong hapon sa imo Action Eric, patay ining 19 anyos nga babaye matapos ginbuno sang iya lang man live-in partner kagabi sa St. James Village, Barangay Old Sagay. Ang biktima diri kilala kay Mary Jo Adolfo, samtang ang suspect kilala kay Kent Joseph Catalbas, 21 anyos, kaglunsay nagapuyo sa amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Lieutenant Abonjo Diaz, bangod gid lamang sa pagpangimon, ginbutong kag gindala sang suspect ang ining biktima sa Banana Plantation kag dito aksyon na Eric, ginbuno sang madamo nga bes ang ining babae gamit ang kutsilyo. Dugang pagid ni Diaz, kinhingagaw pakuntani dala ang biktima sa Alfredo Marañon District Hospital apang gindeklarar dead on arrival paagi sa deklarasyon ni Dr. Ko matapos nakangkon sang malubha nga pilas sa iya sini nga kalawasan. Paagi man sa hot pursuit operation nga ginpamunuan man ni Police Lieutenant Abonjo Diaz, tigayon man nga naaresto ini si Catalbas nga nagapanago pa sa iya sini nga puluyan. Na-recover man sa mga kapulisan ining kitchen knife, ginapatihan amo ini ang ginggamit sang suspect sa pagpatay kay
Adolfo. Yari ang pahayag ni Lieutenant Diaz. Kagabi, at around 9:50 p.m. no, on November 1st, 2021, the station received information na may kita sang stoppage incident. So, at around mga 9:50 more or less, the personnel ng police station, no, together with the investigator, nag-proceed sa St. James, Barangay Ursagay, balikon nila sila, housing na silang lugar, no? Dabot ito nila, investigation disclosed that the said victim was stabbed by his living partner several times, eating into the different parts of her body. So the victim immediately rushed to Alfredo Emeranyon Hospital for immediate treatment, but was declared POA by the attending physician. After which, the police nagkandakat po, so fortunately, na arrest man ang suspect. Ang suspect na to si Kent Joseph Catalbas, 21-year-old, na residence man sa sinang lugar. Yes, sir. Sir, ano din ang motive diri, sir? Nga ginbulo ni Catalbas si Adolfo? Initial motive pa man na jealousy. Anong gingamit niya, sir, sa pagbulo, sir? Kitchen knife, stainless. Tuloy ka dito mo ko po. Kanto mo ko sa area, no? Pag dito actually pagkadakot siya, ang kanini, kutsilyo yung gamit niya, wala na siya lawas. So gipangita pa namon ko sabihin niya, wala may pangita. So ato man dito man sa lugar kung sabihin, ginuno ang victim, kadulo na dito, sa likod. Dito din sila dampi sa may kasabihan, likod-likod na wala na po sing pamalay mo. Siguro mga ang kalayon, sunlocks na balay sa likod, puro mga arap, puro sa mga 50 meters. Sir, anong klase ka pagpangimon din, sir? Hindi pa na po ma-convict, sir, kay binasamplis pa ang detailed report siya sa atong investigator. In time, ang pamilya mo man ang nagka-coordinate pa kadto sa atong investigator. Hawla po pa lang, sir, ang ma-establish kita ang detailed report, sir, kaya mo na makatag ko sang comment regarding kung ano ganyan minaliman sang jealousy. Ang pahayag ni Police Lieutenant Abonjo Diaz. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat kita, Aksyon Alvin Graba. Dugang ang aton sining mga aksyon balita. Pagkatapos lang, sa aton siniportante, dugang pa nga mga pahibalo. Magpanyawan ang Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon,
kahapon, subong kag sa palaabuton. Ang Action Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, si Rani Hangayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag burigan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung may nag-amat ang sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa among nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So,
ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, para nga mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, kita sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Managpak ka! Tutugo sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyago. Sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Gusto ko pa, Chimpo ko, alang-alang na, Action Report After Edition, Sabado nga presentation, liwat ini magatakop. Balik ini sa Lunes, ato sini nga mapatrol, ayun at reporter sin action nga napalagad karon nga hapon, Action Alvin Graba, Action Artay Hupon, Action Dale Salazar, back to back sa ito kapiloto, Action Papang Nixon Taho. Builog mo nato ng puwersa sa atong cinematographical partner dito sa Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason, backup dito sa atong nga IT expert, Action JM by Kim, Transmitter Control Tower dito sa Barangay Talok, Ciudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinovea, talos lang kita diri temporaryo, pero kita na kita karon alas 9:30, todo alas 11, Action Night Patrol Program. Standby na sa Action Balita Evening Edition. Magasunod sa dili ginaba madugay upoy kay Action Andy Pensor. Na magasunod man ang programa Action Firing Line ni Action Brian Morden. Ako naman si Action Eric Magbaro nagasiring salamat gid sa inyo nga pagpabati. Happy weekend. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action